Archbishop Jose Romeo Lazo, suportado ang kampanya tuhoy sa pagpabakuna batok sa COVID-19. Sa edad nga 72, wala nagpangduwa-duha si Haro Archbishop Jose Romeo Lazo nga suportahan ang vaccination campaign sang Iloilo City Government. Nagapati siya, ini ang paagi agud maproteheran ang kaugalingon, pamilya kag komunidad. Ang bakuna ang paglaom nga makabalik sa normal ang pangabuhi sang tanan. Sa Easter message ni Archbishop Lazo, iya ginhinyo ang komunidad nga manginbukas sa vaccination. Sang Marso 15, nabakunahan na sang first dose sang AstraZeneca si Archbishop Lazo. Para sa iya, dako ang mangin kontribusyon sang pumuluyo sa komunidad sa kampanya tuhoy sa pagpabakuna batok sa COVID-19. We concretize this faith in what we have done during this time of pandemic. Frontliners risking or giving their lives to be with those affected. Those who extend the services to those in need. Expressions of faith that heal, restore life, inspire, give hope and strength. May we be open to be vaccinated to restore hope and continue living in the new light of the resurrection. Mabasko nga ginakampanya sang Iloilo City Government ang pagpabakuna kontra COVID-19. Subong nga nagsaka ang kaso sang virus sa iban nga mga lugar, nagdulot naman inisang pagkabalaka para sa iban. Para kay Mayor Jerry Treñas, vaccination ang solusyon sa pandemya. May kapin 832 na ka mga frontliners sa Iloilo City Government ang nabakunahan kontra COVID-19. Padayon man ang pagsulod sa mga donasyon gikan sa pribado nga sektor para sa vaccine rollout. Sang damlag lang, may 1.3 million pesos nga donasyon ang Philippine Chamber of Commerce and Industry para sa pagbakal sa bakuna sa lokal nga panguluhan. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga magluwas sa AstraZeneca, magabakal man ang syudad sang Janssen vaccine. Nahibaluan ang Janssen lang ang may single-dose vaccine sa subong. May reservation na tabala sa Janssen. I think, kung di ko magsala, 200,000 to. Galing do ngambal sa amon to do October pa na kuno available kay do ubuson gid nila na sa US. Kay ang primary nilang market ng sa US anay. Basta may reservation na 100,000 sa Janssen kay ang dami sa Janssen kay single dose. Ginalauman sa Hunyo o kun Hulyo mag-aabot ang mga bakuna nga ginbakal sang syudad. Prioridad sa vaccination ang dugang mga frontliners, mga senior citizen, immunocompromised, mga nagabusong, kagiban pa nga mga individual. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol. Importansya sang bakuna batok COVID-19 gintalakay nga topiko sa ginpatigayon nga hinunanon sa mga eksperto gikan sa Iloilo Medical Society. Sa ginpatigayon nga hinunanon sa mga eksperto sa medisina, ginpakigbahin sa mga internal medicine physicians nga sanday Dr. Malbar Ferrer, Dr. Yvette Silubrico kag Dr. Juan Ismael Sumagaysay ang ila eksperyensya matapos nga mabakunahan na kontra COVID-19. Tinutuyo sang aktibidad nga mahatagan sang eksakto nga impormasyon ng publiko tuhoy sa COVID-19 vaccine. Pagkatapos ang akong nga pagtuon pagpakonsulta sa mga iba nga eksperto sa field sa immunology sa infectious diseases, ako nagkaroon sa mga benepisyo at kung ano man ang mga pwede ng mga side effects ng sining nga bakuna. So, nakabato na ako sa unang dose sa akong bakuna 28 days ago. Ang akong avail nga bakuna ang Sinovac, kaya muna ang pinakauna nga naging available din sa Iloilo. Bilang isa ka infectious disease specialist, ako nagapangatubang sa mga COVID suspects at mga COVID confirmed na mga pasyente adlaw-adlaw. So, ang sa akon, gusto ko lang maprotektahan against sa severe type of COVID infection na
usually sa akong nga pagbasa, no, kalabanan sa mga available na bakuna subok sa COVID-19, may 100% nga protection against sa severe COVID-19 infection. Isa-isa nga ginsabat sa mga eksperto ang mga palamangkutanon nga masami nagatublag sa paminsaron sang kadaman. Ano ang epekto sang bakuna sa lawas sang tawo? Dirigin paatag ni Dr. Sumagaysay, normal nga makabatsyag sa mga side effects matapos mabakunahan. Pagka-receive ko sa first dose ng vaccine, very mild. No, kung wala ka na ito, yung iba mangkot, kung ano ako na batyagan, wala ka niyo pamalong. Daw pala nakit lang sa lawas, na daw nabipata lang ko, wala ka niyo sa kandaw, bila. Pero may gamay yung nasakit sa injection site, which is also present kung ano man kung ina-injectionan ka sa iban ng mga bulong, daw pariyo lang. So, ang ako niya na gina-encourage yung kinang na magka-vaccine. Kaya makabulig ito sa aton, sa pamilya, sa tanan ng mga tao na makareceive sini. Not because na mapunggan natin 100% ang pagka-infeksyon sa COVID, pero mapunggan ta ang pasyente na mga hospital. Suno naman kay Dr. Ferrer, normal nga makabatsyag sang pag-alang-alang sa pagbaton sang bakuna kontra COVID-19. Apang panugyan sini sa publiko nga sa Liga ng Siyensya. Of course, there's a lot of mga misconception, pwede natin mapasanagan. Kasi ano man din ang ebidensya so far na ara na butang sa science. Kaya ang science, daw dako naman ang nabulig sa human being mo. Ang proseso ng science. Ang opinion is just an opinion. Para sa grupo, dako ang mabulig sang sini nga hinunanon bangod sa dalayon nga pagpaathag kag paghatag sang husto nga impormasyon natuy sa COVID-19 vaccine, masanagan ang publiko sa ila desisyon sa pagpabakuna. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pagluntad sang duha ka mga shooting incident sa syudad ang gingkondina sang alkalde, samtang bulig ang gimpalabot naman sa mga kabataan sang napatay nga iloy matapos ang nagluntad nga kinagamo sa distrito sang Molo. Gingkondina ni Mayor Jerry Treñas ang pagluntad sang duha ka mga insidente sang pagpangluthang sa syudad sang Iloilo, ang pagtiro sa gwardya sang food delivery rider sang Miyerkules Santo sa city proper, kagang pagtiro patay sa bata sang isa ka sangguniang bayan member sa distrito sang Haro sang Easter Sunday. Natigayon nga madakpan ng sospek nga nagtiro sa food delivery rider, bagay nga ginpangimbulahan sang alkalde ang mga pulis. Apang padayon pa nga hilway ang nagluthang sa 19 anyos nga bata sang SB member. Kinakondemn ko gid ang ini nga mga acts of violence, no? As I have said in my statements before, all these acts of violence have no place in a civil society. Ginmanduan na sang alkalde ang Iloilo City Police Office nga dakpo ng responsable sa kamatayon sang 19 anyos nga nagtuyo lang kuntani magbulig sa isa ka frustrated robbery incident. Sa pihak sang duha ka mga nagluntad nga shooting incident, nagapati ang alkalde nga ini ang isolated case gid lamang. These are two isolated cases, no? Parehas ang natabo to, ang security guard to would think nga security guard nga mo nang obrahon niya. Ang atoya ang natabo sa isa ka gasoline station, ginlagas sang bata ang perpetrator ng frustrated robbery, no? These are isolated cases, but as I have said, ginaplastar subong sang kapulisan naton, we have given them, I think, enough motor vehicles para nga i-posisyon nila all over the city para mapos magdakop sa mga perpetrators kung may aragin man. Samtang nagpalabot naman sang bulig ang lokal nga panguluhan sa pamilya sang mag-iloy nga napatay matapos magluntad ang kinagamo sa distrito sang Molo. Ang aming nga part is to protect sa sang bata, no, sa right kag ang kausagin sang bata ang ginatanaw. So as backgrounder kaina, nag-conduct na kami sa home visit together with ang atong focal person sa Iloilo Children Protection
ang LCPC nga council naton nagkadto kita to sa balay sa mga kabataan or balay ni Laura May. Ang helping process naton nag-start na para sa ila. Meaning sina nga may ara na may natutok na sininga case with the Barangay Council for the Protection of Children sa Boulevard na Barangay Boulevard Molo. Initial joint efforts ni siya. So kamo nga mga partner namon sa media dako man ang inyong partisipasyon diri. Tungod sa mga nagkalatabo, napukaw no ang publiko ginapon. Kag nagapasalamat kami kay tungod sa inyo nakapabalo ini sa publiko. However, ang pag-sensationalize ini was greatly affected gid ang aton mga minor de edad, no, ang apat na kabataan. So at this time, ang aton Molo District are trying their best nga makahatag sa mga possible interventions, no, agud ang bagina ni Ma'am Day, malesen man na ang ila balang ara sa ila emotion kag panghuna-huna. Ginakasubo nato ang natabo sini nga pamilya nga kung sa diin ang dako nga apektuhan sini ang mga kabataan. So sa tanan na kinahanglanon sa sini nga natungdan nga pamilya nga aton nga talaga nga mayor, handa gid nga maghatag sa tanan nga hamili niya nga bulig kung paano nato nabuligan nga maka-survive kag mabaton sa ini nga pamilya ang natabo sa ila. So ang parte sa kinahanglanon sang napatay, so may ara na kita nga intervention dira, may package kita sang program and services dala na nang iyang ano kanini nga pag talubong sa iya. So may ara mi kita extend sa ilang financial assistance at the same time hatagan naton sila sang food assistance. Meanwhile nga hindi pa nila mapatyagan nga okay na ang ila sitwasyon. Specific sa mga kabataan, subong ang aton nga case managers, Ma'am Grace. So ginatingwaan naton haglantawon kung anong extent sang trauma nga maagyan ng sini nga kabataan. Kag nasilingan nila kaina nga isa ka recommendation i-change ang environment hetang anti-traumatic kung mag-stay sila sa sinangin environment. So gina-exhaust namon subong ang tanan nga resources kung sino ang possible nga maka-shelter sa sini nga mga kabataan nga probably mga pamilya nila nga malapit din sa ila. So may ara na kami nga na-identify base sa pagpanalaw sa ni Ma'am Grace. Kag ang ini nga mga kabataan hindi naton gid mahatag insigida sa ila kundi kinahanglan pa naton ang mga parenting capability na mag-provide sila sa maayo nga pag-atipan. Magluwas sa pagbulig sa mga nabilin nga kabataan, ginhinyo man sang Iloilo City Social Welfare and Development Office sa mga katapos sang media nga untatan na ang pag-sensationalize sang nagluntad nga insidente agud maproteheran ang interes sa mga minor de edad nga kabataan sang napatay. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.